Sa number 6, nagsugod na sa pagpangdakop ang Bacolod Transportation and Traffic Management Department o rin City Legal Office sa mga may open pipe o kung magahod nga tambutso sa mga motorsiklo sa dalanon sang syudad. Ini bilang pagpatuman sa City Ordinance 356 nga nag-regulate sang noise pollution sa Bacolod. May 8 na ka mga motorista nga una nga nasampulan. Nagagamit ang traffic personnel sang sound meter agud mahibaluan kung tuman na kagahod sa tambutso sa mga motorsiklo. Suno kay Attorney Ruben Sabig, Officer in Charge sang BTTMD, 10 metros ang distansya sang sound meter sa motorsiklo. Hindi dapat maglapaw sa 90 decibels ang katunog sa tambutso. Magabayad ang violator sang 500 pesos sa first offense, 2,000 pesos naman sa second offense, kag 3,000 sa third offense. Magluwas sa penalidad pagakumpiskaron man ang mga open pipe mufflers.